Emil, uy! Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Ako, gidang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara inisang antimicrobial property. Tagamuning nagapatay sa mga mikrobyo. Kaginhalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. Ang riding type rice transplanter ginagamit sa pagtanom sang sabon sang palay sa matapan nga talamnan. Ginapanugyan nga gamiton ini sa mga malapad nga kinahon. Mas madasig kag mas efficient ang pagtanom kung gamiton ang transplanter sa pag-establisar sang talamnan kumpara sa manual nga pagtanom. Ang transplanter makasarang magtanom isa tubtub duha ka hektarya sa isa lang kaadlaw. Hindi lang nga mas mapahapos ang trabaho, kundi nagabuhin man sang gastos kag ginasiguro nga mas mataas ang panubason sang palay. Tara na, gamiton na naton ang mga rice transplanters. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. So na, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakas sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. O si Juni taga Bacolod. Gapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark, sa tuod lang, tungod ga kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa, daw hindi na gid makaarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men. Tintistingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligat. Epektibo. DTX 500. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo Philippine Standard Time, alas 4:27. Ini nga oras ginadulong sa usang Klinika Detox Coffee Mix. Nakakapik na, nakadetox ka pa. Kasuman sang Lift. Dare to switch, lift mode na yan. This song is brought to you by Lyft. Mga
Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. El Castigador! El Castigador! Ang tinig ng bawat mamamayan. El Castigador! Panig sa katotohanan at tagapagbantay sa katiwalian. El Castigador! Programa na magbibigay ng patas na pagtatalakay ng mga mahalagang usapin ng bayan. Mga ka-K5, makita naton ang ining pagkinangkaran kag paghimakas no sa nga mapumuluyo dito sa may Cebu para lagid nga mabutang sa lugar nga hilway no ang ila nga sitwasyon matapos nga tuman ka grabe ang nag-igo nga tubig baha sa ila sa nga lugar. Halos ang pila sa ka mga pamilya ang nagtiner sa ila sing atop no para hindi lang gid no malabot sang tubig baha. Naibiluan nga ang Cebu ang isa sa mga grabing halit nga gintuga ni Bagyo Tino mga ka-K5. El Castigador! Sa gihapon nagapabilin nga magrugal umon kag pila ka mga lugar diri sa may syudad kag probinsya sa Iloilo naka-experience sa gihapon sa ning pagtupa sang ulan. Kita na nagabi-abi kag tamyaw sa isa sa kamayad ayod sin gahapon sa bilog sa nga syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa 180 tanan ka mga barangay sa may syudad sa 42 ka makabalnuwanan kag isa ka component city ang syudad sang Pasig nagabugo sa probinsya sang Iloilo. Yutino diri sa kabilugan sa nga syudad kag probinsya sang Iloilo ang iban sa ni masubo no kay ang ila sa ning mga balay ilabagid mga human sa light materials ang ginguba no ni Bagyo Tino tugan isang mabaskog sa ning mga huyop sang hangin kabud lagi tuon no kun labayan kita sang isa sang mabaskog nga bagyo no nagapanihol ang huni sang bagyo no ilabagid kunara kaw sa ibabaw sa ning lugar makuangid mabatsagan ka mabatian mo gid no ining pagpropanihol sa mabaskog sa ning hangin mga ka-K5 kag ina-expectar nga mahimo magagwa na karon sa gabi o kun buwas sa kagahon ining si Bagyo Tino sa ato sa Philippine Area of Responsibility pero grabe ka man Tino no grabe ang ginbilin mo kahalit no sa tanan sining nga ginagyan mo labi kag labaw tanan grabe ang halit didto sa may Cebu. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Just imagine ang mga salakyan gat ng kasanay mo. No, galibog ulo mo paano nga saka niyang isak salakyan nakatungtong sa isak salakyan. Ang ini nga masenaryo sang una mga ka-K5 makitaan ta sa may syudad sang Iloilo during the time no sang Bagyo Frank. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang Bagyo Frank no 2008 sini nag-igo
Now, diri sa ibahin sang syudad sang Iloilo, kakadamo-damo man dito sa mga nagkalamatay, laban gidang sa may area sang Banwa sang Pavia. Now, tiyan mo man ang halit kagintugan ni Bagyo Tino dito sa may area sang Cebu. Pasalamat kita diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo na daw hindi ni amo sini no ang halit no nga gintugan ni Bagyo Tino sa aton. Amo ning labi kag labaw sa nang pasalamatan naton. Pero dito sa may area sang Cebu baw grabe gid. Now daw inukay gid ni Bagyo Tino ang area sang Cebu. Kinabluan ta naman yang Cebu ilabagid sa may southern part no sa probinsya sang Cebu sa nagligad sa ning bulan sa Setyembre inigo man sa dito sa mga baskog sa ning linog. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Just imagine no mga ka-K5 why kapaya kabangon sa halit nga gintuga sa saning mabaskog nga linog agyan kapagid sa mabaskog sa ning bagyo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Nagambal naton ang worst no nga halit nga gintuga ni Bagyo Tino dito sa may Cebu. Hindi na ni halit sa mga propriedad kag mga agrikultura kag infrastruktura dito sa may Cebu, kundi madamo man dito mga ka-K5 ang mga nagkalamatay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. As of the data no, sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o kon NDRRMC, as of 12 PM pa lang nila no, nga record, based sa ilang record, naglabot na sa 66 ang mga nagkalamatay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Magluwas sa 66 ka mga nagkalamatay as reported, may ara pagid sang GC6 ni kamising now mga ka-K5 kag sa 66 ka mga nagkalamatay no ang 49 halin gid sa may Cebu. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa initial nga information mga ka-K5, ang ining nasambit sa ni naong naman nagkalamatay ang piladri ka mga biktima na tupan o kung natumbahan no, sa saning mga nagkalatumba nga mga debris. Ang iba siya nagkalamatay tungod sa landslide, ang iba siya nagkalamatay tungod sa pagbaha-baha. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kagang iban sa ni now ginaimbestigaran kung ano ang rason no sang ila sa ni nga kamatayon mga ka-K5. Kagdugang pag nga data, 7 man ang nagkalamatay nagikan sa Negros Island Region. Ay isa diri ang natupan no sang debris. No, kag isa man diri ang recorded nga nalumos. Samtang ang iban sa ni kamang nagkalamatay padayon pa no nga gina-determine o kung gina-verify kung ano ang gintunaan sang ila sa ni nga kamatayon. Samtang isa na record sa Bohol, may na-record mga isang patay sa Capiz. Pero as reported no sa ato sa K5 News FM Rojas, daw duwa man dito ang nagkalamatay. Kag may isa man nga patay dito sa may Leyte tungod sa saning natupan sa natumba sa ning kahoy. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kag isa man ang napatay tungod sa pagbaha-baha dito sa may Leyte. Kag dugangan pagid no nga may duwa pagid ka mga piloto kag apatanan ka mga crew no sang Philippine Air Force iring sakay no mga ka-K5 sa Super Huey helicopter nga na crash no samtang kapatigayon sang search and rescue group. Ang inasambit ni nga mga miyembro sang Philippine Air Force mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Diri gani sa baybayin sang probinsya sang Iloilo, abigyan naton na waisang mga casualty o kon mga nagkalamatay no fatalities no diri sa may probinsya sang Iloilo. Pero as recorded, may isa diri nga napatay halin sa may Banwa sang Dumangas. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Napatay ini siya matapos nga ang iya sa nga ginatiniran nga balay-balay
sa kilid sang suba, no? Ginpalid sa mabaskog sa ning hangin. Tinadala ng sambit nga biktima kag nalumos. No, dira sa may banwasan nga Dumanga. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kag hambal naton ang Cebu, no? Daw halos sa inukay ni Bagyo Tino. Kagang pilasanig ka mga opisyal dito kag mga residente. Daw halos hindi magpati, no? Sa saning ginadangatan nila. Ang iban sa ning kapangidaro na pila ka tuig. Pero subong lang nila ma-experiensyahan ang ining grabe, no? Nga pagsaka sang tubig baha. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo to sa intro sa programa naton makitaan, no, ang ining video, no, nga bisan sa may may second floor, no, may kadua ka ng panalgan, hindi yapon safe, no, kay labot yapon sang mataas ni nga tubig baha, no, mga kakifay. Amo nang iba nagtiner dito sa atop ka nagapangamuyo kung pwede ma-rescue pero tamak budlay dito i-rescue tamak kabaskog ang dalukdo sang tubig, no, gapangamuyo lagi nga hindi lang malabot ang atop nila, no, sang tubig mga kakifay. So just imagine second floor ng imo sa balay, ara ka na sa atop mo, no, pirana ka metros ang kataason, no, sa imo sa balay, pero gapamang pangyapon, no, ang kataason sang tubig baha. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Masubo on the part sang Cebu, no, kay isa man sa kinabasol nila ining mga proyekto dito nga mga flood control project. Gina-question nila ayan ang mga flood control project sa Cebu, no, mga ghost project man o kon mga substandard suno sa kay Cebu Governor Pamela Baricuatro. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Grabe man ni ang mga ginapatubang subong, no, nga mga challenges o kung pagpanghangkag sa mga kauturan natin sa Cebu ilabiragid, no, sa ilasan nga opisyal kay ining si Cebu Governor Pamela Baricuatro panya pa lang ni first term niya pa lang as gobernador matapos nga lutos dito mga kakifay ang madugay na gobernador dito sa may Cebu, no, pero lang tawabla kung ano subong ang ginapatubang nga mga pagpangangkat sa may bahin sang Cebu, no, ang mga kalamidad ginapatubang nila ambal natong ginigo sa baskog nga linog subong, no, ginigo man sa baskog sa ninga bagyo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. So nagalalain subong, no, based sa interview sa kay Cebu Governor Pamela Baricuatro, gina-question sini, no, kung ano ang nanginpulo sang madamo sining nga mga flood control project sa probinsya sang Cebu umpisa sang 2019. Ang pamangkot niya gani, ano, may ghost o kung substandard ang ining mga flood control project sa iya sa ning probinsya. Kaya just imagine mga ka-K5 ang ining proyekto nga flood control project sa ila sa probinsya, mga halos, no, 26 billion ang ginpain nga pondo umpisa sang 2019. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. So kung ikaw ang mga opisyalis dito sa may Cebu kag Subuman, no, mga pumuluyo dito makapamangkot kagid, no, kung grabe ang baha dito sa may Cebu. Sina anong natabo sa 26.6 billion pesos. Inaistoryahan to di letter big B, ha? Hindi letter M, di minilyon. Binilyon din mga ka-K5. 26.6 billion na ang kantidad sang flood control project pero wala mapuslan. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Hindi ka na mamangkot sa imo sa nga kaugalingon, no? Ano ang ginhimo, anong natabo sa saning mga proyekto? Ay primero matingala ka, no? Flood control project, no? Why makontrolar ang baha? Ang kampiyon
nga istasyon K5 News FM. Sa flood control project, flood na lang ang nabilin. Nga man ni kadako mga ka-K5, di na defeat nato ng purpose. Tari man na proyekto sa flood control project, hindi mo lang mapuslan. Dapain pa kita binilyon ka pesos, hindi mo lang mapuslan mga ka-K5. O siyempre, dapat mag-imo kita sa mga proyekto, ang siyempre makabulig kag, no? Makaprotect kag makapaganagan, no? Makamitigate, no? Saning mapagbaha, no? Sa mga lugar di sa may palibot sang pungsod Pilipinas. Ilabi na gid dito sa may area sang Cebu. Kag suno pa sa ilang gobernador, based sa ilang investigasyon, dito na diskubrihan nga ang pila ka mga kontraktor, no, sang flood control project ang ila sa ni nga lisensya ang hinulman gid lang mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Di masakit kung ikaw ang opisyal, no, sang gobyerno. Kung may mga drone shot, ikaw makitaan mo gid kung ano ang halit, no, ni Bagyo Tino dito sa may probinsya sang Cebu. Sila niya ang tanan nga nabayan ni Bagyo Tino. Ang Cebu gid ang makaluluoy, no, mga ka-K5. Although nga tikulang taon naton kapila ka beses maglandfall ining si Bagyo Tino. Isan rin ganit sa may syudad sang Iloilo naglandfall man. Pero kung lang taon naton hindi kitama, no, ang halit nga gintugas ni. Although may mga kabalayan nga nagkalaguba, may mga puno sang kahoy nga nagkalatumba, may mga poste sang kuryente nga nagkalatumba, no? Pero ang ginapsalamatan naton kay zero casualty diri sa may syudad sang Iloilo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Di ginakuan nila, no, ginarason kung anong zero casualty sa may syudad sang Iloilo, ining mga preemptive, no, evacuation. Amon ganing akong evacuate kamo mga K5, no, dapat evacuate na kamo kay tama ka budlay kung maalangan na kamo. Amon kung kay isabla may mga pamatasan kitang Pinoy nga daw ka negatibo bla. Sinawaay pa man hulaton pa naton. Nga ara na before kita nga maghulat. Gwa siya na kung kaisa matrap ikaw hindi ka nakagwa mga ka-K5 sa emotion nga balay. No, primero ginapa-evacuate ka tig-agin ulo nyo. So uli nga pagtaas ang tubig baha. No, amo to nga mangayok mo sang bulig kung kaisa mabutang sa risgo, no, ang ining sitwasyon, no, sang aton sini nga mga rescuers kung padayon pa sa inyo sa nga lugar mga K5. Sa mga video natin dito sa may Cebu sa mga isog ng mga rescuers magkadto man, bisan magsakay ka pa sa mga rubber boat. Laban-laban ang rubber boat ni kuan gid madala sa tubig, no, mga ka-K5. So daw hindi empatihan, no, sa una ni naabdan taning pag-igo ni Bagyo Frank sa may syudad. Daw hindi man kita magpati, no, ang mga salakyan, no, mga 1 kilometro ang ang ginadala sang tubig baha. Ay abi nyo kung kapersado just imagine, no, ang mga litrato nga dito sa area sa Cebu, ang isa ka salakyan ara si babaw sang salakyan. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Just imagine sila mga ka-K5, tinumpukanay lang ang mga salakyan mo. No, do ka ngay nga ginhakwat, no, mga ka-K5. Amo man isang una mga senaryo hambal naton during the time sang Bagyo Frank. No, nga grabe ang tubig. So we hope nga hindi na ni masulit. Kagabagin naton pasalamat kita nga mo lang ning epekto ni Bagyo Tino diri sa aton sa may syudad ka probinsya sang Iloilo nang labi kag labaw tanan nga pasalamatan to sa aton makako. Kag bisan ng iba nagubaan sa propriedad, pero ambal naton samtang buhi ikaw makapatindog ka mangyapon sang balay. Pero kung kabuhi mo ng dula, hindi na mabalik pa. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa piyak nga bahin mga ka-K5, bulubantaya naman ang ining bagyo. No, kay pagwa ni Bagyo Tino, magasulod naman ining si another nga bagyo, no, nga mahimo, no, mangin isayak ka super typhoon. Ang kampiyon
nga istasyon K5 News FM. Huwag ni naton ginapahadlok ang mga pumuluyo. Huwag ni naton ginapakulbaan ang mga pumuluyo sa ring nasambit nga mga impormasyon. Diba si Mambalbaw, ginapakulbaan naman kita. Ang aton lang dili dapat mangin preparar kita kag hindi naton pag kanamblay baliwala. No, ang ining bagyo mga K5. Maswerte kita kay ining si Bagyo Tinuya ara lagi sa kategory nga typhoon. May mga reported sa una nga may mga posibilidad na ma-develop kag maging mabaskog ini sa super typhoon. Pero pasalamat kita kay ara lang sa kategory nga typhoon. Pero lang tawabla, no, grabe gyapon ang halit. Pasalamat kita diri kay way sang grabe nga pagbukbo sang ulan. Hangin nga gid na mabaskog lagi nga hangin ang ato nga expansion sa kay Bagyo Tino. Pero ining bagyo now nga gina-expectar magasulod either sa gabi sang Biyernes o kon sa aga sang Sabado. No, ining si Bagyo Uwan. No, letter U na kita. No, mga ka-K5. Kay once magsulod ining Bagyo Uwan, yari ni sa kategory nga typhoon kag mahimo malabot ang kategory sining nga super typhoon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang kategorya pala ni sagwa pa sa par naton is tropical depression. Pero samtang ara ina sa kadagatan nag-gain ina no sang iya sing kabaskugon. So samtang kabaskog ang bagyo kataas ang kategory kag mangin isa sa ni ka tropika or mangin isa ni ka typhoon kagabal naton base malabot pa sini no ang super typhoon nga kategory. Although kung tawon naton ang tracking no sang bagyo, masuswerte kita diri sa may Western Visayas kay ibabaw ina no ang igo. Pero ang aton ginakabalakan, ang aton mga kababayan didto naman sa may bahin sang Northern Luzon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Gina-expectar nga humalin sa tropical storm no sa Miyerkules. Ginalauman Nobyembre 6, no, Webes ya daw mangin typhoon ini sa Biyernes kag Nobyembre 7 amo ning mahimo mangin super typhoon no Nobyembre 8. Ini nasambit sa ning bagyo mga ka-K5. We hope kag pangamuyoon ta lang nga base no why man sang maka-question sa mangin mangin desisyon sa makaako ta. No, kay hindi ta na mapunggan ang ining nasambit sa ning mga kalamidad. Kay bisan sa Biblia ganin nabutang ning mga patubang no sa mga ulis nga adlaw no sang sining mga kalamidad. Pareho sang linog no bagyo gutom no kag ilinaway sang tagsa sa ning mga kapungsuran. Ati na kuan naman na pagkit naman sa aton sa ning Biblia. No, ining mga kalamidad nga patubang naton sa saning mga ulihi sining adlaw. Sa pangamuyo lang kita, no? Mayo niyang bagyo kay layo pa lang makapreparar kita. Amo gani nga ang linog ya mo pagid ang kurukulbaan ay wahay gid yak pakot kun sano ya magaluntad ang linog. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 4:53 sa ato siga pagpangalagad. Amo ko nag-check na to report sa kay K5 Jenny Kauyunan. Ang ining assessment nila sa saring paglabay ni Bagyo Tino diri. Kag we hope ini ang maghatag sang leksyon. Oh, grabe gali ko maglabay gali ang bagyo. Bisan ara kana sa mapag-uon sa ning lugar. Bisan building kana pro grabe gyapon ang paghuyop sang hangin. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo ni nga dapat ang preparasyon mas maayo gid no? Sunod kita kung ano ang ginapatuman sa tagsa naton kamalokal nga panguluhan. Kay of course mabudlay man abi kon mag-evacuate ikaw kag-ara ka sa evacuation center. Ang pagsinalayo mo blang pagpangabuhi mo tamak budlay. Ilabigid ko may mga magagmay ikaw nga mga kabataan. Okay lagi kung solo lawas mo ang imo ginaulikdan tido ay man problema. Pero mas maayo dumalang na nga mabudlay ang pagginawi mo kontra sa mabutang sa risgo o kung delikado ng emosyon nga kabuhi kung hindi ikaw mag-evacuate. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa piyak kabahin, iga-check man nato report ika K5 Kim Kaluyo kay mga eskwelahan way man makaluwas no, sa halit ni Bagyo Tino sa bilog sa ning Western Visayas.
May mga nakaluguba gyapon nga mga classroom. No, hibalaon tani ko sa diin kini nga mga lugar. No, kag anong plano sini ginakulang na kita sang classroom, may mga nakaluguba pagig mga classroom. Kaya ang kayuanay subong sang classroom pagpatindog sa mga classroom, tama kadugay ang taga DPWH. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo gani kung basiyam tang dato sini 1,700 ang hila sini nga target. Subong nga tuig 2025 patindugon nga classroom. Ining 1,700 gani kung natawon kung kulang pa ni. Pero pitik sintas pag-check, no, ang natapos pa lang sa 1,700 nga classroom, 22 pa lang. Jambot ko na nun nila ang mga 1,678 no, nga nabilin nga mga classroom. Ano, magicon? Yari kita bulan sa Nobyembre. Ano yung agawon yung matapos? Sus, pila pala naka-porsyento tapos 22 pa lang. No, just imagine mga K5. 1,700 ang target, 22 gidang natapos. Pierte makdamo ang classroom tapos ba? Amo nagagahingyo ang DepEd nga kulang ang mga classroom. Amo nagagabulig na gani na ang mga lokal naton nga mga panguluhan, ang mga LGUs naton, ang provincial government naton sa pagpatindog sa mga classroom kay bawa. Ginakulang na uyaya pa. Ano, why dako racket sa pagpaubra sang classroom? Ang gusto yung patindugon flood control project. Kay dako ditong racket. Sa interview to sa isa ka congressman, sana nga ang kadugay ang papaubra sang classroom. Sana gamay ang kickback. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Okay, sa gani way kuno sang kickback. Hima kasi mo mapatindog. Ang target 1,722 pa lang tapos. Kag galakip man, iga-check mo na itong kong report, ining development sa may syudad sang Pasig. Matapos yung bata, no, nag-hostage sa iyasan nga Iloy, lakip man ang iyasan kaugalingon nga bata dito sa may syudad sang Pasig. Na madugay ng negosasyon sa ulihi, nakapalagyo ang ining suspect. Nagkadto sa mga kakahuyan kag katubuhan da sa may syudad sang Pasig. Pero as of the latest, mga kaki-5, nagsungka na, no, ang ining sambit sa nga suspect. Ako hindi ka magsungka, duha man lang pagkatuan mo, no? Base kon na hospital o kon sementeryo. Bago lang natapos ang pag-obserbar ta sa piyesta minatay. Ay, base ko di ka mag-surrender kay may dala ng daan nga pusil. Ibot silingon tama ka delikado. Ang inisambit sa rin nga nagpang-stage nga amay. No? Nag-stage sa iya nga Iloy kasi iya sing bata. May dalang pusil eh. Kaya mga pulis na hindi niya magpabintaha pa. No? Makakita na litibunahan ganiyang suspect. Damon gani, kung di ka mag-surrender, huwag lang padulungan mo. Hospital o kung punerarya. Pinag-surrender ni mga K5, no? Kuan ko daw, hubog pa yun nasambit sa nga amay. Ini nagpang-hostage. Pero ano nga mga kaso ang i-file sa sambit sa nga amay nga nagpang-hostage sa nga Iloy, no? Kagang iya sa kaugalingon nga bata. Kay may asawa ini, ugaling kay bulag, kagang asawa sa ni, no? Gaobra na subong sa abroad. Base kong gibulagan man sa nga asawa sa ni, kay base kon kuan man, hindi man mayo nga klase sa nga amay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo ko kay sang asawa ga baka-baka to sa luwas ang pungsod. Ang imo sila nga banaya daw way lang sa kalag. No, ga kwanya ga pangabuhi sang matawhay. Dodamo gini nga mga kasong makangay sini, no? Sa mga drama gani daw mo ni. Subong gani ang drama sa ning kwan. Now nga rihas, bado mo amugid, padalaan sang kwarta para ipakaon kag maayo nga mga pagpangabuhi sa ila kabataan. Why ginagasto sa iya sa ning nga bana. Pero hindi man tanan hindi man tanan ang maiguan lang. Iba ta dugang sa ato sa nga pagpangalagad pagkatapos ang pila ka importante mapaybalo kag check man nato pinakuli sa ning nga sitwasyon sa ato sa ning panyempo. Naupod ang aton sa ning nga pag-asa.
Palihog Standard. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa kapagtilaw, sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nag-aulog danay. May iwang na magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at umulang na panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bagunga paglaog. Wala sang laya ay bisan anuman kabudlay, wala sang laya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Louis. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga katay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayan sa akin. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadaghan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman. Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag magluhog sa bagong nga paglaog.
in behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Ramil Uy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Ramil Uy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapilalanggaon nga boss, nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best
Despite of all of these trials, ang ako niyang kagustuhan is mapadayon ang ako ng passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede natin maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw, atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya, mapinalanggaon gid siya sa iyahang mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na di siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa Diyosan na, hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel nako sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wish sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Ululupot kita mga ka-K5. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Ululupot kita mga ka-K5. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa pagtilaw
sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Okay, gidang resulta subong normal na gid. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio! Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula, nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Pabalik mga K5 sa ato sa nga pagpangalagad ang oras alas 5:15 ginadulong sa inyo sang lift dare to switch lift mode na yan. This time check is brought to you by Lift Dare to Switch. Lift mode na yan. El Castigador. Pabalik mga K5 sa ato sa nga pagpangalagad. Mayong hapon gig kay Ma'am Hana Lapating Branya, kay Sir Idmar, dira sa may sulod sang Pasig, kay Ma'am Bings PSJ, may dahil nga hapon kay Ma'am Susan Siskar, no, monitor from Lebanon, kay Sir RV Chris Caceres sa may Banwa sang Tubungan, kay Ma'am Nadlin Siautong sa may sulod sang Pasig, kay Live Meet langon kangalan niya Idraka do Richard no? Richard kay ko isa Alak Radi niyang pagpronounce may dahil nga hapon kaglakip man sa kay Ma'am Janita Taso akon balay sir lupad ang atop. Sige lang samtang amon na pasalamat kita nga amon ang natabo ay gid nga grabe tabo sa aton. Naman ang labi kay labaw pasalamatan ta kay Ma'am Nance dra sa may bahin sang Santa Cruz sa Arevalo. Pamilya Palales kay pamilya Nikinto. Sa may Santa Cruz Arevalo may raging nga hapon ma'am may daig nga hapon. Kay Ma'am Regina Gomakel, kay Ma'am Maritalia Michelina, kay Ma'am Shenry na Tagapokanya, kag lakip man kay Ma'am Helen Pagaypay. Happy birthday gid, ika-65 nga birthday sa sister-in-law sa may Banwa sang Miagaw. Kay Ma'am Consuelo Falalis Navalyasca. May dayad gid nga kadlawan sa imo. Kay Ma'am Consuelo Falalis Navalyasca. Kay Ma'am Helen Pagaypay, kay Ma'am Laura Pagaysay, kay San Nonito Sumbong. Dali lang kay i-check natin sa piyak ng linya, connection natin sa ato sa nga pag-asa. Na makaupo natin si Engineer Rolly Cuenca. Engineer Cuenca, mayong hapon. Yes sir, mayong hapon sir. Kag sa aton man nga mga tagpalamati. Amo natin latest update sa Subong nga adlaw, November 5 years 2025. So sa karon pagkagyapan natin kinamonitor ang meaning si Bagyong Tino nga resulta sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Dili natin ni siya nasutlatan nasa balas 4 subong hapon ang kontratang Yamata base sa tanan nga available data 330 kilometers sa east-northeast of Bapagasa Island, Kalayaan, Palawan. The maximum sustained wind din siya nga 140 kilometers per hour near the center, sa Gasines sa Pagmadlo sa Galabot up to 170 kilometers per hour. Nagawala din siya west-northwest, kada siguro nga 25 kilometers per hour. Posible ni siya magwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility sa subong Daif or buwas sa kaagahon. Samtang patay man nato nga ginamonitor ang isa naman ka bagyo nga yara naman sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Kung si Bagyong Tino pagwa sa aton nga par, ang isa naman sa bagyo nga ginamonitor nato na muna man ang pasulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Ang ini nga bagyo nga bago na develop o day nato na siplatan base sa kanang available data 1,835 kilometers sa east of northeastern Mindanao. May maximum sustained wind din siya nga 55 kilometers per hour near the center, pagmadlo sa Galabot up to 70 kilometers per hour. Nagawala din siya eastward sa kadisigang nga 10 kilometers per hour. So ini nga bagyo possible din siya magsulod sa aton nga improving na ang aton nga weather condition samtang magapalayo ni si
Bagyong Tino, no? So may mga isolated lang kita sa gyapon, yung mga pagulan-ulan pag kanila sa Tino. Ano po, dala sining trap ni Tino, pero samtang nagapareho ning siya expectar natin nga mag-improve na ang aton weather condition. Okay. So, Engineer Cuenca, si Bagyo Tino kapila maglandfall? Sir, si Bagyo Tino, no? So mini siya naglandfall, no? Sa nagkalain-lain nga bahin sa western, sang Visayas area. Oo. So manugwa na siya karon sa gabi or either buwas sa aga ining si Bagyo Tino, no? Pero sa gabi naman sang Biyernes or Sabadong adlaw magasulod naman ning si Bagyo 1 now sa aton sa Ningapar. Pero kung magsulod ining si Bagyo 1 sa aton sir, why pa man ni direkta nga may epekto sa aton abi sa may Visayas? Yes sir, based sa iyang track sir, no, sa karon manubo pa ang tsansak sang direkta nga epekto sining si Bagyong Uwan, no, or soon to be Uwan nga once nga magsulod ini sa aton nga part pag ginalauman natin no towards central or northern Luzon ang iyang track. Pero sa gyapon since nga medyo malayo pa ini siya, no, pag malawig pa ang forecast naton, so may posibilidad pa ini nga magbago sa masunod nga mga inadlaw. So keep updated lang sa mga or sa mga status sining bagyo nga pasulod sa aton, and by Saturday or Sunday hindi pa naman siya maka-epekto diri sa aton no, once nga magsulod sa aton. Pero ari pa rin sa kategory nga tropical depression sir, no? Yes sir, so under tropical depression pa ini siya, kagabi sa aton nga forecast posible pa ini siya magkusog up to super typhoon category, no. So medyo balantayan man naton, no, ang hulag sining bagyo sa guwa sa atong part. Kay ko natawan naton ang tracking pero initanan niya do estimated lagi Engineer Cuenca depende man sa mga rason kung kaisa kay si Bagyo Tino gani pero mayroon do malandfall so may dumanggas pero na naog ang iya nga direksyon, no. Kung lang tawo nato ang tracking sa saning bagyo nga manugsulod sa aton saning para do ang iguon gid ni is central kag northern Luzon. Yes sir, sakto na sir, no. So either sa muna nga mga areas, no, ang posibleng pagatumbukon sining ginamonitor natin nga bagyo, no. So muna balantayan man siya kag sakto na sir no nga ang bagyo naton is very dynamic ko gigit naton exactly pinpoint especially kung layo pa ini siya. So dako gid ang mga posibilidad nga magbago ang mga direksyon niya. So balantayan ini nga bagyo, no, nga posible magsulod sa aton sa Philippine Area of Responsibility sa Sabado or Biyernes. Why man naton bisan ginapangayo gid nga kun nasa Luzon giman ang igo sa ni bisan paano malabot ayan sa ning trough kay ti we consider nga base mga himo ini mga isa ka super typhoon. Possible na sir if ever nga mga liit ini siya sa may southern Luzon, no. So before siya saka ay magpanaog-naog pa ini siya. So possible na sir malabot kita sa trough, no. Pero kung northward or magpasaka pa ining bagyo, so less likely naman nga mag-apekto kita, no. So sa karon medyo depende pa sa hulag sining bagyo kag sa mga weather system nga nagaepekto sa iya, no. So ang scenario naton if ever nga magpanaog-naog pa ining bagyo towards the southern Luzon, so posible maapektuhan kita sa trough, no. And second scenario naton if ever nga magpa-northward siya or magpasaka ini siya, so mas pair kita sa mga possible direkta or mga apektado sining pasapalabuton natin ng bagyo. Sir, usually experience naton mga basko gid nga bagyo bulan gid sa Nobyembre, no. Ano mga factors ni sir man nga ang do Nobyembre kay we all know last 2013, no, naka-experience makita sa mga basko nga bagyo ning sa Bagyo Yolanda kag the time bulam to sa Nobyembre sa Engineer Cuenca. Yes sir, sakto na sir. So ginalantaw nato no usually any time of the month, anytime sang year nato, no, may mga tendency man sa gyapon nga magkusog ang bagyo nato, no. It so happen nga karon be under kita sa towards the La Nina condition, no. So meaning mainit ang kadagatan naton sa Pilipinas, no. So sa bulan sa subong nga bulan, so that's why nga sunod-sunod man ang bagyo nato, no, kag makusog sila kay favorable gid ang kadagatan naton, as well as sa bulan disang Disyembre or katapusan sa mga tuig naton, no, from October, November to December, ang mga bagyo naton is landfalling sa Visayas. That's why nga mga ang track ang damage sang mga bagyo nga nagalabay sa munang mga bulan is tamagid ka destructive. Ako gid no, nagalandfall gid abi sa aton but sino naga-cross gid sa land masses naton ang ining mga bagyo sa mga Nobyembre, Disyembre, no.
kagang ining mga bagyo sila naton subong sir mabaskog kagang ining mga pagtupa sang ulan. Sa kay bagyo Tino that time sir, grabe ang igo sini sa may Cebu, pero dili kita sa may syudad probinsya sang Iloilo, hindi masyado ang iya sang pagbukbo sang ulan. Yes sir, sakto na sir. No? So it so happen nga na-spare kita sang ulan, kaya ang ulan ni Tino na concentrated sa kadagatan nato no, sa southern portion no, sang iyang nga circulation no. So that's why nga ang pag-ulan naton is yara sa may kadagatan no, sa may southern portion sang Iloilo no, between the Panay and the Negros no. So dira sa kadagatan nila nagabubo ang mga mamunog ang mga pagulan. Kag pag-abot diri sa aton may mga pagalon na lang, kag may mga naglabot nga mga pagulan, pero hindi na siya tamaan ka munog no, or ka intense compare kung ginbubo ni sa mga kadagatan natin. Kag factor man dito sir nga grabe nung pagbukbot dito sa may Cebu. Yes sir, possible man na sir no, pero ang nabubo na sa Cebu tapos nag-agi pa sa mga landmass nato no. So isa man naka-factor nga wala na siya naka-gain sang further more moisture para mag-create sa mga pag-ulan nato no. So kung natahon nato sa satellite image sa karon no, yara sa may West Philippine Sea, and as we noticed nag-intensify ini siya kag ang iyang circulation kag ang iyang mga cloud formation mas nagdamol pagid no. So wamo na siya ang characteristic man sa bagyo nga once nga yara sa kadagatan, so nag-gain siya sang stress. So sa aton nga sitwasyon sang nag-igo sa Cebu no, sa mga island no, sa mga areas diri sa Visayas, di na palibutan abi sang mga landmass. So that's why nga ang naglikom niya nga mga moisture is gamay na lang, and pag-abot sa may Panay mas konti na lang no, or gamay na lang kaya nabubo niya na sa iban, and wala na siya sang kadagatan nga pwede niya pa pagkuhaan sa tubig nga imuon niya nga mga pagulan. So isa man ka factor sir kay before nga naglandfall di sa may syudad, naglandfall sa may San Lorenzo, Guimaras. Yes sir, sakto na sir no. So before ang landfall niya, so naglandfalling siya sa may Silago, Southern Leyte no, alas 12 sang kagahon no, sa maaga. So, and then pagka alas 5:05 sa Bourbon, Cebu, no? And then sa Sagay City, Negros Occidental, 6:40 a.m. Sa San Lorenzo, Guimaras, 11:10 a.m. So ikalima, kita sa Iloilo City nga ginlandfallan niya, no? So sa mga muna pa lang mga areas, no, sa ikaapat na mga landfall, na bubo niya na, no, or nag-lessen na ang moisture content niya or ang iyang na mga pagulan. And then pag-abot sa Iloilo City, medyo less na lang kag sa southern portion na lang sa iyang quadrant ang mamunog ng mga pagulan. And then pag-abot na naman niya, pag-abot niya sa may Lampuwa sa Antique towards the Palawan, dito naman siya nag-gain some strength kay dito malapad ang kadagatan. Kag masuswerte mag-location naton kay kung mag-una igo sa Guimaras, pag-abot rin sa aton, hindi naging amo nakapersado sa Engineer Cuenca. Yes sir. So ang nagano lang sa aton isang hangin niya, no. So nakita man naton nga samtang nagalandfall siya, slightly weakened, although nga hindi tamaan katanto ang paghina niya, pero nagbuhin-buhinan ang iyang pwersa samtang nagalandfall siya sa mga areas no diri sa Maya, Visayas. Sige. With this information, General Rolly Cuenca, salamat kagliwat, mayong hapon. Yes sir, mayong hapon sir. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang ato siya pag-interview sa ato sa nga lokal Pag-asa, ginadulong sa inyo sang Ditex 500 na superior antioxidant, kag suman sang Mighty C ang alkaline vitamin C, kag sang D3 Bio na antiviral kag antibacterial specialist. Initan mga dekalidad nga produkto ni Doc Ramil Itang-Uy, mabakal sa mga klinika product. Diri sa may syudad sa Iloilo, sa may Banwa sa Miag-Aw, syudad sang Pasig, Banwa sang Kalinog, kag dira man sa may Banwa sang Sara sa may Bell Pharmacy. Kababakal man ni sa may syudad sang Pasig, kag sa baya online nato na sa TikTok, sa Lazada, sa Shopee, kag nagpangunang butika sa inyo sa lugar. Dapat pabasgugon tato sa immune system, mag-inom kita Power Trio Power Trio, Clinica Ditex 500, Mighty C, kag suman D3 Bio. Amo ning burbantayan ta ang masulod sa ning bagyo. Amo ning pamuyoon naton nga hindi lang mo ni tama kahalit, no, ang matuga sa ni kay
gina-expectar nga makalabot sa kategorya nga super typhoon, no? Ining si Bagyo Uwan, no? UWAN, no? Letter U na kita. Kadamo sa mga bagyo na nagsulod rin sa may parnaton sa tuig 2025. Dugangan pagig nga kita nag-experience subong sang La Nina. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ika-check na to report ni K5 Kim Kaluyo kay may mga bulutuan nga apektado o kung nagkalaguba man ni Bagyo Tino. White man kaluoy si Bagyo Tino ba? Ang pag-eskwela subong sa mga kabataan, balik naman kita sa online modular type mga K5. Kadamo sa mga suspension of classes. Amin kung saan balon naton na kung grabe man ang ulan, why man klase? Kung grabe man ang init, why man nasang klase? Kag kung may update na kita sa may syudad sang Pasig, inig pag-hostage kay na sa isa ka amay, sa iya sang Iloy, kag subuman sa iya kaugwalingon nga bata. Kag nakapalagyo ini sa mga otoridad naton, pero subong hapon nag-surrender ni kasambit sa nga suspect. Para sa Kampiyon Report of Project K5, Kim Kaluyo. Kampiyon K5 News FM. Kampiyon Report. Sa K5 Enrico, may pilano ka mga eskwelahan riya sa bahin sa Western Visayas ang nakaangkon sang damage tungod ri sa tawag na sa Bagyong Tino, wherein na eksperyensya naton riya sa Region 6 ang ining mabaskog nga hangin as well man ang ining tawag na mabaskog man nga pagulan-ulan sa pila ka mga areas. And as per the data ang Department of Education na conducted Region 6 still ongoing man ang validation, probably madugangan pa nino ang numero sa mga recorded damages sa K5 RIC. Based rin sa ilang sinigadatos, siyara sa Aviante ka mga hulot klasihan o kung classroom ang nakaangkon sa minor damages. Pito ang nakaangkon sa major damages, kag 15 naman ka classrooms sa Western Visayas ang totally damaged. Mayara man sa ining wash facilities sa K5 RIC nga naguba man kag yara sa 275 ka mga learning materials ang damage. Apat man dayon ka mga IT equipment ang damage ka K5 Enrico. Wherein may pila man ka mga hulot klasihan or classrooms kag schools nga gingamit man as evacuation center ka K5 Enrico kay syempre tawag na ang iban sa mga eskwelahan naton may mga mapag-on ang mga structures and buildings, and of course sa mga at least sa mga classrooms para naman safe kag sa mga may matulugan nga aton sa mga apektado nga evacuees ka K5 RIC. Yara sa 817 ka mga schools ang ginamit as evacuation center, kag sa riin man ka K5 Enrico mayara man sang 3,944 ka mga hulot klasihan ang ginamit bilang temporary shelter or tululugan sa mga naapektuhan kay K5 Enrico. And with this usually ang process sa Department of Education pasa nila sila sinika central office ang datos sa mga nagkalaguba sa K5 RIC ring kaso replace ma-repair o kung ma-rehabilitate kung tinanglanon ka K5 RIC or kung tawa na kung totally damaged for construction, ma-request naman na sang budget ka K5 Enrico. Okay, so may mga kwalitalistahan kung din yung damo nga damages ni isang mga classroom ka K5 Kim? So far sa K5 Enrico, amo pa nang gina-consolidate, may isang tawag na mayari man sa mga schools na naguba diri sa Iloilo, Antique, and other province sa K5 Enrico, pero as per specifications sa numbers sa K5 RIC, ginatipon pa sa aton sa regional office sa K5 Enrico, So check naton by tomorrow kung maka-provide na sila diri sa particular numbers per region ka K5 RIC, pero according man diri sa DepEd na mayara ni from Antique, DepEd, Iloilo, and other areas in the province, especially diri sa may isla sang Panay ka K5 Enrico. Kagang iban sa niyo balik ka eskwela na buwas kay daw ang mga suspension of classes daw subok kahapon kag subong adlaw kay 5 Kim. Yes, kay K5 Enrico, ang damo naman sa mga schools nga balik klase, or may resumption ng face-to-face classes. And ang ila sila nga pag-suspend o pagbalik or pag-resume sa klase, nakadepende na kay K5 Enrico sa tawag na sa decision
sang aton sunino nga mga local chief executives so kun sa mga alkalde naton ka K5 Enrico. Just like diri sa Iloilo ka K5 Rick, at according nag-announce ang bagulang si Mayor Isa Trañas nga may tomorrow, November 6, magabalik na nung trabaho sa tanan nga government offices as well man klase sa tanan nga level diri sa may syudad sang Iloilo ka K5 Enrico. So probably no i-check sa ibang nga mga kabanwanan naman niya, i-check nila ang ila sa nga mga LGUs, no, ang Facebook pages ang ila sila yung mga alkalde kay from time to time, no, nag-update man for the resumption sa klase kay 5 Rick. So, gira-assess man na nila kung okay na ba, no, safe na, kung may mga damages. Okay, since actually, na-notice natin subong nga Bagyo Tino kay 5 Rick, madasig, no, ang pag-clear or ang mga clearing operation sa mga dalan or kalsada sa riin, no, may mga nagkalatumbang nga mga lagpuan, yung mga puno, o kung postes ang kuryente ka K5 Enrico, no? So, kalabanan, or majority naman subong nag-announce for the resumption of classes and work ka K5 Rick sa mga government offices naton. So, boss, may opisina na, no? Aton sa mga government offices sa may syudad. Kag pero ang ibang mga eskwelahan, sa may mga suspension of classes pa, no? Ang isa tube sa ila sa Facebook account, no? Ang klase do until November 8, no? May suspension pero ang trabaho sa mga empleyado nila, may opisina na buwas ka K5 Kim. Yes, sa K5 Enrico, no? So based man sila, no, sa mga Facebook pages, for example, sa mga schools nila, ka K5 Enrico or universities, kaya siya mayara man na sa level sang school if they assess nung may kinanglan pangahikuton to clear sa within the university or within the school yung ma-suspendan ay no sang klase ka K5 Enrico. So actually no gin-interview mo naton diri ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council with their chairperson Director Raul Fernandez of the OCD. According diri sa iya, nagpasalamat siya nga somehow minimal ang nangin epekto diri sa Western Visayas tungod no nga sa lisa ba na, no? Naglihis, kumbaga, kag K5 Enrico, ang nanging direksyon ni Bagyong Tino, kag K5 Rick, no? Kag ginapasalamatan naman nato, no? Ang tanan nga mga responders and rescuers, kay so far, with assessment naton sa paglibot-libot naton sa syudad kag probinsya sa Iloilo, may mga may mga nakaangtang or may mga gin-designate nga mga responders or rescuers sa kada banwa, kag mga strategic areas. That is why, for example, may ma-report nga may mga nagkalatumba diri, may nagkalatumba dito ka K5 Rick, atin may mga nagapadulong nila yon. And based diri sa kay Director Raul Fernandez, yara no sa tatlo ang napatay in relation sa sining Bagyong Tino ka K5 Enrico. Isa diri ang na-record sa may province of Antique ka K5 Rick, in particular sa may barangay Aninii. And according to kay Director Fernandez, Pasimanwada sa Aninii, hindi barangay? Wala ma-specify diri ka K5 Enrico, no? Pero check naton kay wala pablasang updated nung tawag na situational report, pero ang area based niya kay Director Fernandez, no? Na barangay tanod na siya sa Aninii kay K5 Enrico, wherein nagapanglimpyo sila sa mga kanal kay K5 Enrico. Galing during that time na nagapanglimpyo sa kanal for the public service na, no? Samtang gaubras niya sila nga trabaho kay K5 Enrico, nadala siya, no, sang tawag na napagragasable sang tubig kay K5 Enrico, no, kag nalumos ang ining barangay tanod niya ni K5 Rick. Ang isa pa diri amo na siya sa Dumangas. Oo, Pontevedra, pero recorded to sa gato sa K5 News FM sa duwa tong patay. Probably, no, kay running data, gina-update pa, no, sa regional offices naton, probably wala pa gid sa mga complete reports, no, kay gabase, mala na sila, mo, sa mga PDRRMO reports naton, no, kung sa mga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Later, no, mag-update sila sa nila situational report from the Regional Disaster Risk Reduction and Management Office. Pero, ang ining sa Pontevedra Capiz sa K5 Rick, tricycle driver niya siya. Nga may ginsugo ni sa iyang nga amo ka K5 Enrico, galing wala na-anticipate nga tungod niya sa makusog na hangin kay K5 Enrico, hinari lang siya, no, nga natumbahan niya sang dako nga puno kag napilipilan kay K5 Enrico, the reason why nga napatay kay K5 Rick. Kag ang isa pa gid nga na record niya na lumos didto sa may banwasang Dumangas kay K5 Enrico. Kaya accordingly, wala ni siya no nag preemptive evacuate bala kay K5 Enrico. That is why nga naalangan siya
during the time na gusto yan na tanin mag-evacuate, K5 Enrico, taas na ya, or grabe na yung doble na siyang tubig, yung dadala sa K5 Enrico, dito rin sa may banwasang Dumanga. So, kalabanan rin sa mga experience ginaton, mostly is kusog, gid nga hangin, rin sa Western Visayas, K5 Rick, no, kay minimal lang ang na-record nga mga nagkalabaha, no, or flooded areas. Kagkalabanan, dito ni siya sa may Capiz ang mga binahayang mga lugar K5 Enrico. Okay. So ano nag-surrender? Anong rason nga ng pang-stage ng amay? So K5 Enrico no nag-surrender na siringid lamang nga hapon ang ining si alias Les, no, 33 years old, K5 Enrico, nga tawag na no, nagpang-hostage siya sining 68 years old nga Iloy, kagangining bata yang lalaki K5 Enrico dito sa may barangay Himat-I, Pasig City. According din no sa aton sining information, may mga pilano ka mga family problems K5 Enrico or family conflict, no, kag accordingly medyo under din siya sa influence sa makahulubong ilim ng do halingkapon data K5 Enrico or may armas na siya accordingly K5 Rick nga tawag na during that time sa iya sining paghinakop man niya K5 Enrico. So accordingly based riya sa background nga grabanta no sang tuig 2022 nagsungka ang ining suspect nga yara no sa Barangay Anti-Drug Abuse Council, no, o kunyara sa Badakli sa K5 Enrico Serino, nakagraduate ni siya sa rehabilitation sang 2022 K5 Enrico kag na tumod man or na hibaluan naton sa pagpangusisa nga bulagay ang ining suspect kag asawa niya K5 Enrico Serino ang iya sining bata ang ara sa iya K5 Rick, no. So, accordingly, tinag-umpisa no, ang ining negotiation from 7 a.m. tubtob naglast no, until 10 a.m. Pero pagka alas 11 K5 Enrico, samtang nag-negosyar diri nga aton sining kapulisan, nagpalagyo ini sa likod sa ila sining balay wherein kinagason ni siya no sang kapulisan naton, even no si Provincial Director Colonel Bayani Razalan ang lagas man ni no sa suspetsado K5 Enrico. Ang may mga na-recover man dito nga armas sa sining balay during that time nga nagpalagyo sa K5 Enrico kagyara na no sa kustodiya sang aton sining kapulisan as of this time sa Pasig City Police Station. And subong we're trying to coordinate further sa police naton regarding diri no sa status niya kag sa mga iga-file nga kaso against sa iya K5 Enrico. Pero mo na no nagsasungka siya siniman nga hapon K5 Enrico matapos man rin no nga based sa input ito nagutman man kag probably no may nabatag man K5 Enrico lang siyempre konsensya kay siyempre ang iya sining bata man mismo kag nanay ang tawag na no na trauma gid sa sining hitabo K5 Rick. Oo, pero ano dalayang pusil ya pag-surrender? Balik K5 Enrico, during that time na naglakat sa K5 Enrico, nagpalagyo, may na-recover ng adaan niya ang polis na to, no, nga armas sa iya sining balay K5 Enrico or sa balay kung sariin natabo ang ining pagpang-hostage K5 Enrico. Kaya balila may dala nga pusil to ang kwani, armas sa ining 33 anyos no nga nagpang-hostage. So ano under man sa influentials makulubog nga ilim noon? Basic information K5 Rick nung nakainom-inom niya siya kahapon or kagabi K5 Enrico and validate natin further kung kay nabalay ang aga or kaagahon naginom-inom niya siya liwat nga nahibo yan ni K5 Enrico no kag in regards naman niya sa background niya kung nagagamit niya siya liwat niya sa sining illegal nga droga since nga based on information nga nakagraduate naman na siya K5 Rick no for rehabilitation sang narista no sa Barangay Anti-Drug Abuse Council sang year 2022 K5 Rick. Sige, follow up na lang kung ano nga makaso nga tumangon sining 33 anyos nga amay nga nagpang-hostage sa nga bata kag sa iya sa nga Iloy. Salamat K5 Kim. Report nagkendari sa patrolo po si K5 Jason Palaron. Ako naman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Salamat kay K5 Kim Caluyo.
Amay kung kaysa base ko gibulagan man sang asawa ya tungod man nga daw hindi man na maayong klase sang amay. Tama kung kaysa ang problema hindi madugangan sang another nga problema. Iway ka man sa iban sa nagpaukpan ang bata mo kagang imo sa nga iloy. Nga kung kaysa basang bata kung sa nung kalain mo mang pagwanta sang iloy mo. Kay ang pagpalangga sang gidikanan sang iloy sang amay sa iya sa nga bata bawdo hindi kidya matakos mga ka-K5 kasi barong badong bata pro papalangga sang gidikanan sang iloy grabe gyapon mga ka-K5 ikinulbaan tong iloy kaga mismo bata ya kay ti bulag sa asawa no gaobra subong sa abroad kamo man rason gud paklayo man ang asawa kag ginabuligan mo sang asawang bata yang gid amo gani ang isak problema hindi masolbar sa isa pa gid ka problema. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mayo nga po gigisar no ito Sumbong sa may Zone 3 Barangay Baldo sa Lapas Sumbong family kay Ma'am Beverly Magarso Alison kay Ma'am kay Ma'am Maritalia Michelina kay Ma'am Laura Magaysay kay Sir Armand Baku Guay na mga taxi mobile patrollers naton may dahil nga hapon kag subuman kay Ma'am Lins Calubia Bardinas kag lakip man kay Sir Rodrigo Montaño may dahil nga hapon kay Sir Danny Labrador kay Ma'am Kim Hiroso Panes ni Ma'am Maritalia Michelina feeling single. Kay Sir Rick Mapa, kay Ma'am Tita Rina Mapa sa may bahin da sa Barangay Rizal Lapos. Ang yuhom ni Tita Rina naman namin mga yuhom mo. Dira sa Kinamay Restaurant kay Doc Pertik na meat kinaluto ni Tita Rina. Mayon da pagpamati kag sumuman kay Ma'am Kay Horteliano Macaya, may hapon kay Ma'am Sally Tayo Romano, kay Sir Roland Hemedea, kay paring Francis Sir Saba sa Barangay Pandak Pavia, mga agpaw hituda members halong sa pagbiyahe. Kay Ma'am Juna Saldo, may hapon man kay Sir Tristan Wayat Gulay. Ang iba sa mga development kay mga balita mabatang sa pagpalagad sa K5 Night Watch. Ang report ni K5 Kim Kaluyog na dulong man sa usang klinika Ditex Coffee Mix. Ang healthy nga kape sa mabrubugnaw sa ning hapon. Magpangapi kita Ditex Coffee Mix, ang healthy nga kape. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa mga K5. Available man da kay Tita Rina Mapa sa may Barangay Rizal Lapus. Aga pangapi ka mo dra kag suman para sa maayos ning nga away para sa makalakinan extend food supplement for men para sa pang matagalang laban kag para sa mamis kag maputi nga panit magamit man sang Ditex Beauty Soap kag syempre para sa proteksyon sa ato sa ning kilikili hindi man maho sang bayabas hindi man maho balhas magamit man sang Klinika Deo Fresh ini tanan mga dikalidad nga produkto ni Doc Ramil Itang Uy sang Klinika Di Alternativo Medicine and Wellness Center mga ka-K5. Kaya pa tayo pag-monitor din sa K5 News FM Iloilo 88.7. Kaya kumadakpan ka mo sa amo sa nga team, automatic magadaog ka mo sa isa ka box sang Klinika Ditex Coffee Mix sa okay ka, may kapi ka, mga ka-K5. Kaya pwede ka mo makapasakop sa atong sa nga promo ang dakop ka, ilogo mo promo. Mahatagan ka mo sang coupon kung nagpamati ka mo din sa K5 News of Iloilo. Kaglakip sila kung mga user pag kamo sang Klinika products another coupons pag pwede nga 5 ka coupons sa makuha nyo. The more coupons you have, the more chances of winning mga ka-K5. Makadaog ka mo sang cash prizes kalabot 2,000 pesos. Kag magadaog man ka mo sa nagkalain sa nga mga appliances sa inyo sa nga paglugo sa duwa naton kamadays may cash prizes kag mga appliances prize mga ka-K5. Kag syempre bantayan pag mga padulong sa amon nga team sa inyo sa mga barangay para sa K5 Kalingawan sa Karsada mga tricycle association, mga tricycle association bantayan paglibot sa amon sa nga team mga ka-K5. Ganito lang din sa K5 News FM Iloilo 88.7 ang kampiyon nga istasyon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Standby na kamo sa masusing pagbalita ang agenda kay dulong sa isang bilyonaryo
News Channel. Sa ngalgamang sa mga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Samon sa nga President kag CEO Doc Ramil Uy. Samon sa nga Area Manager ka K5 Ray Espea Umalay. Ako naman yung lagad ang yung ka K5 Enrico Tupa Surita Jr. para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM.